Mga kabidari kita karon sa fitness ground diri sa Banwa sa Murcia. Kag for sure kada man sa aton may mga New Year's resolution kabahin na siguro dira ang pag-iban sa aton yung mga natipon nga mga fats sa New Year's kag sa Christmas celebration. Pero hindi kita magtudlo sa inyo kundi siya. Hello, good morning. I'm Coach Mark. Tudloan na kamo sa basic workout or basic cardio para sa inyo nga mabuhin ta ang kikaon sa December. That's right here sa sining episode sang Bida sang Liga. Sa edad nga 47 anyos, daw hindi makapati si Marvin Alob sa Barangay Mansilingan sa Bacolod City nga siya ang makakuha sang gold medal sa Fitness International Federation Multinational Mortal Battle 2024 Men's Physique Short Category nga ginhiwat sa Jaya, Malaysia sang nagligad nga Disyembre. Kabahin siya sa tatlo ka mga Pinoy nga nangin madinalagon sa prestigious global bodybuilding competition. Pero kung ano ka-fit sang panglawason ni Coach Marvin sa kompetisyon, ang tuman kalayo sa maniwang niya nga panglawason sadto. Istorya niya, naagyan niya nga maging janitor sa barko hasta pa man nakilala ang kapitan sa barko nga karon nagapanag-iya sang gym kundi nagaserbi siya bilang gym instructor. Inom, sigarilyo, muna bala. So wala, ang itsura ko sang 35 ko, daw amo ni sura ko. Subong bali nagbaliskad bala ang edad ko subong. So pasalamat ko kag si Mrs. mo na naguntat siya. So naging try ko. Pagalingon ko sin ko i-try ko ning post and then nagamatamat ang din akong bisyo. Dula ako manigarilyo, muna inom and then gin lifestyle ko na lang. And then gin pa dahil pagagasigi ko obra sa kabangko, no? Nag-janitor, na messenger, hasta nga nagka-interest nga sige-sige ko na lang. Kay first ko masaka is doon naka-third place ko mga pang barangay. And then doon na namian naman lang ko. Proud si Kapitan, sir. Bigay ka proud si Kapitan. Respect Kapitan. At the same time, coach, while si Camp Ward sa nila. Guys, hobby ni Kapitan ng gym. So pag ano niya, nag-meet sila doon until Set up siya. Set up si kinatamaran si Kapitan po Bacolod due to heavy traffic na. Mugid. Design siya nga, ihag ila at hindi ko magpatindo. Amo na, pagkabal ni brother ko mga patindo, nag-join siya sa team. Kumbaga naging coach man mo si Coach Kami Marvin. nagkakuhan, badi-badi. May mga nagpapaano ko rin. Akong sidekick siya. Same time, training mo ko siya, sir. Training ba? Sabay ko siya training. Anong iya gusto yan? Kumbaga ka mag-isaga ka motivate ka man siya. Actually, before hindi niya mong lawas ko. Mahambal ko ano mo lang tigbulang ang tao man. Tungod man sa inspirasyon gikan sa pamilya, nagdedikar si Coach Marvin sa training. No, sampo sa nag-influence gid sa akon si Mrs. gid nga gin control gid ko. As in gin disiplina gid ko. O pilion mo amo na orang imo pamilya. And then gipili may mga kabataan. Pamilya. Yes, ang pamilya gid number one gid. Kay balo ka Sir Nico, no? Ang fitness, no? Ginahambal ta fitness, labi na sa bodybuilding competition, ang gasto grabe. Grabe gid ang gasto mo na pinakamahal nga sports kaysa kaon mo sa imo preparation sa tanan sa supplement kung wala ka mga sponsor. Amo na gani pasalamat ko sa Wiser Supplement Bacolod na may sponsor ko sa ila. Nakabulig sila sa akon. Pero paano bala nalabot ni Coach Marvin ang kadalagan sa ikayong lawas kag pagpangabuhi? Wala ginlipod ni Coach Marvin nga bisan siya ang nabuyo na sadto sa bisyo, tubtob nga nabago ang iya kabuhi sa bulig sang iya pamilya. Para kay Coach Marvin, ang iya pamilya ang nagaserbi niya nga kusog kag kabakod para malabot ang kadalagan nga iya ginahalad sa makaako. Iti Philippines ni mo gadala. Luyan sang Ginoo, ginatagya, mo na ginasiling bala when the time is right. Ay the Lord will make it happen. Anong motivate mag-training daily? Motivate sa akon daily, no? Siyempre, amo na, sulutan ng pamilya, kagang akon mga client, nga gusto ko makita nila, ay, ang akon gali coach, amo ni, champion, amon coach, ga-motivate. Hindi lang gali nga, ga-train lang sa salmon, para lang nga salmon, kundi siya mismo, nga ma-influensahan mo man sila bala, pag may example kanila nga, ikaw gali ka baka training, makita kanila nga sila gakaon ikaw gakaon kada sang kamote kisa isda. Wala sabor. Siguro testingin niya, tilawin niyo kung abin niyo namin hindi nakaon.
No pain, no gain. Ang mentality sa kadamaan ng mga bodybuilders. Pero para kay Coach Marvin, masami ang ginahandom ang hindi man madali malabot kung hindi suguran sang pagpanikasog kag pagpangabudlay. Gani sa mga luyag, maiban-iba na ng mga natipon nga fats. Yari ang pilalang sa mga fitness routine, gikan sa mismo kampyon. Dapat nakaamon yung posisyon sa aton nga lawas, no? For sure, para sa push short naman sa likod. And then, move ka lang right and then left. Sample. Alternate ni siya. So, mga jumping jack, okay man lang. So, aray, kay tall. So, posisyon, same lang gyapon. Dapat, damang gyapon ng benefits, no? And back mo, shoulder, and so, pagtapos mo di sa diri, para gusto mo get intense, kara sweeting kagit mayo, and then slam ball. So legs may go mani, then okay, all sample na siya. Okay. Kung gainit ang ulo mo, pampawan ka. So amo na ni. So amo na ni mga basic anay oh. So and then ato ka na. Pero kalabanan, sir, ginatagaan ko daw 6 exercises sang of course, asang ini nga training, high intensity. Labi na kung damo ang akong client. So, amo ning ginakon. Labi na mga medyo dagko. So, amo na ni siya. So, sample na siya, no? Don't skip the leg days. Isa pa sa ginauso sa mga pareho ni Coach para sa mga fitness enthusiast para man malabot ang balance. Gani hala, hindi mag-isol sa leg squats. Okay, move and then up. So, proper, then squat. Okay. So, dapat ang imong bat dapat nubo sa imong health, sa imong ato. So, the proper is like this. Okay. Slowly down. And then, pwede mo siya mapump gamay para makabuylo ka lang. So, ako start ko para sa warm-up is 15 reps. 15 reps. And then, load. And then, going. The more ko nag-add sang load, nag-less ko reps, sir. Yes, amo na pinaka-budlay. Amo na pinaka-hit sa tanan. Disiplina, healthy diet, kag pagpahuway para mapabaskog ang body recovery. Ang pinalamang sa mga mapanugyan ni Coach Marvin sa mga luyag mangin fit kasubong niya. First time ni Coach nga magpa-Indis International event. Gani naghahandom siya nga mapadayon pa ang pag-compete. Hindi lang para sa pamilya, kundi para sa mga nagasuporta sa iya. Ilabi na sa Bacolod nga iya ginatiglawas. Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksihan nato na mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.